Sa number 2, tatlo ka mga empleyado sa Provincial Veterinary Office nga damlagpag ginusisa matapos nga ginreklamo nga nagabaton sa nga bayad para mapadasig ang release ang permits ang nag-resign. Samtang gin-deny naman sa gobernador ang motion for reconsideration nga gin-file sang HR head sang probinsya angmot sa dismissal sini. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginbaton kag ginlagdaan ang resignation sa tatlo ka vet employees kahapon Lunes nga adlaw. Tubtub na lamang sila sa bulan sang Agosto. Bangud sini, hindi na magpadayon pa ang pagpangusisa sa ila. Wala naging patpat pa sang gobernador ang kaundan sang ilang resignation letter. Pero sunod sa iya, ilaging siling nga sorry sila sa natabo. Ginpapanaugan status ng Provincial Legal Office ang show cause order ang tatlo ka empleyado para magpaathag sa reklamo batok sa ila. May complaint ka na forward sa Provincial Administrator's Office nga nagasiling nga ang mga natungdan nagademand sang bayad para sa RAS o kung recognition of active surveillance may kangtanan sa African swine fever. Ginhinyo sa mga tagreklamo ang isa ka thorough and impartial investigation. Ginsiling man sa mga tagreklamo nga luyag nila magpabilin anonymous. Kahapon man, suno kay Lacson, iya ginlagdaan ang order nga naga-deny sang motion for reconsideration nga gin-file ni Attorney Annabella Palik angot sa pag-dismiss sa iya sa serbisyo. Ini may angot sa kaso nga oppression, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, kag being notoriously undesirable. Damlag pa ginsiling ni Attorney Alberto Nelias Jr., ang Provincial Legal Officer nga sarang mapasaka ni Palik ang iyang appeal sa Civil Service Commission kung ma-deny ang iyang motion sa gobernador. We will not continue to investigate. Once sila nag-file ko sa resignation? I signed it, I think yesterday also I signed it. Nag-take effect na baligid tayo, no? Or may pa sila? Up to August sila. August 30. Regular. Regular. No regular. Yeah. It appears that we are getting to go. Well, I will not anymore cite na lang what they said in the letter. No? But Nag-resign. they resigned. Well, I can say this, that they were sorry for what happened. Yeah. Okay. Saan nung maging perman ang potential? Ang MR ko, may profit. Ang denial. Okay. Try. I think I signed it also yesterday.